Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita, Setyembre 15, tuig 2022. Aksyon Hotline. Payday kita subong adlaw, no? Sa may maginanganangan, ginahulat ang mga kaayuhan kag grasya. Tiyan mo na ning ginahulat ninyo, inugbayad na naman sa aton mga inutangan, agod makarinyo. Oh, agod may utangan liwat na. Aksyon Hotline. Pero kon ikaw nagligad pa ang utang mo, ay mo pa maimpas, at yung imo sinisweldo nga ginapaabot subong adlaw, impas man. No, kay daw, ang guasiliway kagid batunon Aksyon Hotline. At least may ara ka sang ginasaligan no, kabalo ka ang tao subong mapautang si mo bisan mga tsanggibla. Ang tao o tagias ang tiyanggi, mapautang si mo kung may ara ka man makita Manila, may ara ka man sang trabaho mo. Aksyon Hotline. Welcome na sa aton sininga pagpangalagad Aksyon Hotline na program. Liwat kita nga magaserbisyo sa inyo tubtob sa takna. Galas 9:30 karon nga aga. Diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Mga nagamonitor na via on air diri sa bilog nga Rion 6. Kutom malabutan sa aton broadcast sa palibot sang Negros Occidental. Labi na gid diri sa Metro Bacolod, 61 barangays. Good morning sa inyo tanan-tanan and welcome to the show. Aksyon Hotline. Why kita nagakalipat of course sa mga online naman naton nga mga viewers, mga listeners nga nagatutok na via Facebook kag subong man sa YouTube. Good day ang aton gid pagpanamyaw sa inyo. Ang nami pagid sina magluwas sa inyo pagmonitor sa aton sininga program. Ang nami pagid kung inyo malike kag ma-share ang tanan nga mga programa sang Aksyon Radio Bacolod. No, amon ang amon consolation ang mga naga-program diri kung makita tangara kamo padayon nga naga-monitor. Aksyon Hotline. Ayos, no mo nang pinaka the best. Ang nami pagid kun ma-share ninyo kang ma-like ang mga program. Ang iba nagapadala sang stars. Abi nyo ka-importante manimo ang mga stars nga inyo ginapadala sa mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Actually, ang monetary sina kay of course may kwan na siya mo ma-monetize bala. Meaning, pwede na siya sa ulihi nga magamit naton sa mga program nga ginapatigayon sa Aksyon Radio. Like for example, mga medical mission, no, kagiban pagid nga mga programa nga aton ginahikot. Diri sa Aksyon Radio Bacolod kita nyo duha ka mga medical mission nga aton natigayon sa sininga bulan o kagbay mga activities pa kita nga palaabuton. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan kag nagabi-abi sa aton sinisuki nga mga tagpalamati. Lanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga Huwebes. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang balita sa bilog nga riyon ari i-check ta ni karon sa DSWD or bisan diri sa DSSD Bacolod. Basi makahatag man sila sang advisory sa publiko o kon update man ang balita mo niho. May ara sang gin-post ang DSWD Facebook sa account nila sa Facebook nga nagapahibalo sa publiko, no, sa mga pumuluyo ano ang nabutang diri kundi ang schedule supposedly sang tagtaganay sang educational assistance ining IX bala
Ang schedule supposedly until September 24 pa ina. No? Meaning, kung lang taon na this coming Saturday, supposedly may ara patagtaganay. No? Setyembre 17 kag Setyembre 24. Do kadamo pa man sang nag-apply nga nag-angan-angan nga ma-qualify o kung mahatagan man sang bulig financial sang national government. Tinanong tabo siniman, ang hindi ko maintindihan nga ang mauntat na, no? Ano bala ang rason diri? Why na bala available nga pundo? Naubos na bala ang pundo allocated for the region? O may mga masunod pa ihan nga tagtaganay kiti damo man sa mga estudyante nga luyag maka-avail sa sining programa sang gobyerno mo. Action Hotline. Pero ang nabutang diri sa advisory sang DSWD amuni. Basing iban way pabla kakita, ang nabutang diri DSWD Region 6, ginapahibalo sang DSWD Field Office 6 nga wala sang pagahiwaton nga payout para sa educational assistance sa masunod nga duha ka Sabado, Setyembre 17 kag Setyembre 24 tungod na ubos na ang pundo nga gindagdag sang DSWD Central Office. Ang isa lang diri ang kaklaro nga naubos na, no, ang pasulod sang DSWD National. Action Hotline. Base sa pinagkaulihing nga datos, nagalabot na sa 36,131 ka students in crisis ukon may equivalent or ang nahatagan sang educational assistance sa kantidad nga 101 milyones ka pesos, 326,000 kabilugan. Gusto manamon magpadayon sa pagpanagtag o galing wala na sang pundo nga nabilin para sa educational assistance. Nagsumiti naman ang amon opisina sang proposal para sa dugang nga pundo halin sa DSWD Central Office. Apang tubtob subong wala sang may ginhatag nga dugang nga pundo. Kami sa DSWD 6 padayon sa pagserbisyo sa inyo sa pagpatuman sang iban nga programa sang amon ahensya. Salamat sa inyo paghangop. Amo na nabutang sa ginpost sang DSWD. Action Hotline. Ang nabutang pa diri kung sa mga sulat pa PS. Ano nga ni meaning sa PS? Action Eden kido ang love letter subong din ni nauso bi, no? Ang siling sa kilala kunyang PS na pare palagas section dia. Aryo siling nga bantayan lang ang mga dugang impormasyon sa amon Facebook page DSWD Western Visayas, no? Amo na siya may panugyan pagid sa dalom post-script siling ni Action Eden. Lawag ko lang na kay part pa ni sang iyang kuano, sugpon pa ni sang ila advisory. Now, ang klaro dire, why na pundo ang DSWD Region 6, pero karon kung maging available, ang ila sining spokesperson, si Attorney May Rago Castillo, hopefully magsabat siya, kay gusto tay baluon, singa kung nag-request sila to, pila pahaw ang gina-expect nga hopefully mahatagan pundo, gikan sa DSWD Central Office, gikan dito sa Manila. Action Hotline. Kay kung lang taon na to ng estudyante from elementary to high school and college, tama kagamay niya. No mag-ambulan ng 36,000, 131 ka mga estudyanteng nahatagan. Sa bilog rin irion size, I think pertik gamay ni. Oh, now, dire karon sa DSSD, kabalukang DSSD, on the other hand, waay ni sila subong ang ila trabaho na di actually subong yan, nagabulig lang sa DSWD, no nga maplastar nga mangin organisado ang mga preparasyon o kay gid nga at least sa tiempo
sang ila sining tagtaganay may ara sang ginatawag naton nga maayong nga sistema na ti ang DSSD ni more on sa pagbulig lang sa DSWD. Action Hotline. Ing panawagan diri kay Secretary Erwin Tulfo, Sir, ano may pundo patang available da nga pwede may-utilize para sa mga kwane, para sa mga estudyante diri sa Region 6, para sa mga negrosanon kag bakulod nun nga mga students? Action Hotline. Kayang iban diri timambal naman ni ay nano may pinilian pero actually may ara sang mga criteria, no? Nga dapat sundon kag tumanon before ka pa man ma-approve mo kay ang nagligad to din ang gusto ang tao during sa payout na mismo nagasubmit sang ila application pero actually anabutang sang DSWD supposedly online application and then i-inform ka kung malakip ka sa payout sa next schedule. Action Hotline. Ti kung duha pa ni kasimana o duha pa ka Sabado supposedly ang gintalan na nga tani may batunon kag may payout di ko magsala dako-dako pa kung tani inigali, no? Parang mabuligan ang mga estudyante diri sa Bacolod, Negros kag Bilog nga Region 6. Action Hotline. Aber ibaluon ta na karon sa DSWD in a while. Nano pagid ang mga balita. Now, ariho may meeting si Mayor Albi Benitez. Kaya actually ang schedule subong may press con siya kahapon ang advisory sa PIO. Mga 10 o'clock ang press conference. Tigaling kay sang late last night, may advisory nga ginpadala, nga ginbalik naman sa daan to nga schedule nga 9:30 ma-start gid sharp. Tisiling ko bago pa lang natanay katapos ang program tadi. Hopefully karon nga makaingagaw pa ta nga pag-abot naton may sagapon pakitab lang nga balita. Action Hotline. Okay, dito sa lobby sang Government Center magapatigayon sa press con kag presentation sa magkandidata para sa maskara. Ti gusto tay baluon ni karon kun ano to ang mga update kag ang iplastar man sang alkalde sa iban pagid nga mga issues. But going back sa meeting sa alkalde today sa transport sector, i-check ko lang si Action Alvin kay basi unahon bla ni Mayor Alvin meeting dira sa may area sang reclamation, no, do dira sila maplastar. Basi Action Alvin masugilanon ta in advance ang mga transport leaders dira nung kunanong expectation nila sining nga meeting. Action Hotline. Kay ang pagpati ko it includes sa sining program subong mo. Inibala ang modernization program nga ti nagligad nag-create sang nag-create sang konflikto sa tunga iya sang mga drivers sa PUJ ang modernized jeep kag subong man ang mga traditional jeepney. Action Hotline. Ti ang komplektos tunga nila ni na settle na patch up naman kuno o ni Major John G. Libaw pulin di na madugangan sira kay next week may bago naman nga ruta nga magabiyahe diri sa Bacolod City. Action Hotline. Alas 8:21 na. Online sa hotline. Online. Pero unahon ko lang niyo ang DSSD Bacolod actually sila support kuan lang man ni sila mo support team sang DSWD pero kabalo ka kung kaisa kung mag-amon nga balita nga nawad-an na o ay pasang dugang nga pondo nga napadala silang ko basing DSSD pablay ang sukton di sang tawo hindi ni sila iya kay why ni sila kuan diri gabulig lang ni sila. We have Ma'am Pasita Tero of DSSD Bacolod. Ma'am, how are you? Good morning. Hello, good morning, Sir Art. Mayong aga sa pananatag palamati. Ga-expect ko nga silingkos this Saturday, 17 and 24, may ara kita payout pero I was informed and it was posted sa Facebook naman sa DSSD Regional Office 6 nga way nagali pundo kag way na sang patigayunon nga payout siling ko basi blakon pati ikaw da ma'am sa office mo tukbilon sa mga Bacolod nun. Oo. Galing kayo nga ito ng paghatag isang educational assistant. Ilang dito na yan naghalin sa DSWD. Correct. Region 6 mo. Ang ina nga information
halin man na sa ila sa DSWD nga wala na kita sa pundo Okay. para ipanagtag. Oo. Aha. Kag ano man sa ila lang na ang data kung pila pa ang more or less gina-estimate nga on pending or ara ang application nila pero ti why funds, why mabalaan ma'am kung pila ang para sa Bacolod supposedly, no? Wala pa kay supposed to be ang sang last week to mga in-expect nila to mga 2,000 plus ang nahatagan naton. No? So, ang ila pagpanagtag bala per district, depende man sa kadamuon sang nag-online. Pero not necessarily gani ang iban to online. Ang iban to gin-cater naton from those na gin-drop box drop box ang DSWD tungod nga wala ga signify sila pagkadto nila sa SM na wala sila mga internet connection. So, Okay. consider ato sila kagintagaan sila prioridad sa Aha. nagigad ng Sabado. Yes. Ti subong ma'am kung lang tawon naton ang dato siya kon kabilugan nga nahatagan na sa first, second payout. More or less kay ang last week ang nabaton ko man nga information coming from you is 516, no? Nagligad pa niya mga 1.7 million pero total ma'am mga pila na sa Bacolod City ang naka-avail. Alin sang first to sa may Ayala, mixture to sang damo nga may lain-lain to nga banway. So, butang tabi ang Bacolod sa to siguro mga 100 lang ang naserbisyuhan. Second week which is puro na Bacolod, we are able to paid out mga 585. And then, so mga 600 to 700 na. Pagka next na week to, September 3, may ara kita nga 615. Something ano na. Kag sang nagligad lang kit na Domingo, naka-paid out man kita mga 706. So, Okay. amo lang na ang naserbisyuhan ta for Bacolod City. I see. More or less. So, Okay. So, kung natawon naton, 2,000. mga 2,000. Sila sobra, oo. So ang 2,000 more than 2,000 kung i-times mo ina i-multiply mo sa ginbato nila. Oo. Hindi ko wala ko ginakaptan sa buong na exacted, no? Pero siguro mga gadala. Sang last week mga 1.9 mo ang payra natin, no? So, putang ka dira-dira sina sa 1.5 Okay. to 1.9 times for naka-payout, no? Aha. So, mga sobraman 5 million ang aton nga Nahatagan. napangatag for Yes, ma'am. Bacolod. Aha. Pero kung lang tawon ta, ini gamay-gamay ng numero sa mga pigado nga mga students nga siguro nag-apply and iban hopeful pag tigaling kunway na punduan hunta na karon, ma'am. Correct, oo. Kasi bisan sa application lang, kamo nga nag-apply na natin online. Gani? So that's why nga hindi tagid subong kung sila pa ang waiting natin, no? Sa online natin. I see. Damo pang waiting to sa online. I see. So, laton ta lang guro, ma'am, no, ang the best thing himuon naton kay siling ko basing iban balay magkadto pidara sa office mo, iyan niya sang DSWD subong trabaho. No, kag ulaton na lang guro in ang further nga advisory nila sini Ma'am Paset. Siguro mas maayo pa mo na, no, kay base kun ambal nila mangita sila kuno sang pundo. So base sa mga last week of September, base ko may ara kita nga mga update na. Okay. Ulat lang. Pero ma'am, after nga mahatag ni sa ila no ang pondo, ang cash payout, why na sa mga monitoring ya nga i-check balaging gamit man for the educational assistance or basiging ko asang parents gintong why na iya monitoring? Sa monitoring kay si ila na pagagamiton iya sa mga sinanglanon sa kabataan nila. Gani man. So kabay paggamiton kita ni ha kay siling ko basi
Pasiblang iban bala ko now. Pasibla ko nang iban bala pagkuha nila to instead gamiton sa iswila kabataan la itong itbla sa mga parents nga iban niya do ginakalam ang kamot ko kauyat ka money. Gani, oo. Pero I guess saron gid na nila kay kalabanan damo man mga kabataan nila na kagang gitagaan ta na amo na sila ang may mga supporting documents that they are in school. Aha. So tagid man na nila guro sa kinanglanon. I see. So sa mga bakulod nun, ma'am, in behalf sa imong office kay Ting Advisory nagpagawa naman ang DSWD nanong panugyan mo sa ila? Sa aton guro nga dire no sa Bacolod kag sa iban pang mga lugar, maulat lang gid kita guro kung anong update from DSWD para nga hindi kita magsala kung anong aton himuon. So sa next Saturday and the next pagid na Saturday, wala na siya may makadto sa SM kay suspended ang aton nga payout for the next week and for the September 24 naton nga schedule. Wala lang kita ano. Gani. Ma'am, pero sa office mo na, kumusta? Subong na yung mga activities naton sa DSSD dis Bacolod? Subong may payout kita sang aton mga nag-apply for medical and burial assistance naton na sang July pa kag August naton, no? So, hindi man gitanan pa kay sige pa man process namon. Pero for today, we will be giving out 585 kabilog na mga nag-apply sa opisina for medical and burial assistance. May mga text messages man kami nga ginhatag sa ila. So for those siya nga wala nakabaton man sa text, nanay man magpila sa aton renew para nga matawhay lang paghatagay natin. Gani. Pero ato ba lang ma'am ang nasunugan sa may area sa Villamonte? Bali, ang ila to yung ang assistance ng city na panagtag naman to sa ila, no? Ang kahapon, nakahatag kita pagi sa DSWD, no, pag sa office man ni Senator Bongo. Kapangatag sila kahapon, no? Ang iya ang local government naton unit, siguro mas higayon na to ni next week. Next week? Ano na to. I see. Sige. On that note, Ma'am Pasita Tero, I know nga busy ginang imong office. Kada adlaw kay nakalabay ko last time dasing ko ari man nga damo tao gakadto daga pangayo bulig gid yan, no? Oo. Okay, kadamo man sa kinanglan sa kapigaduhon sa buong. Gani man. Anyway, keep up the good work kag keep safe always, ma'am. Salamat gi sa time. Good morning. Thank you, Sir Art, and good morning gid sa tanan. Action Hotline. Ang parte sa educational assistance, angan-angan lang, no? Ang nagapabilin karon nga $1 million question, bala may available nga pundo nga makita ang national government nga ihatag dira sa DSWD Central Office. Nga amo naman ini ang ipapanaog o kung ipadala diri nga pundo, no, para sa DSWD Region 6 agod atong mga pending applications, no, kag ang mga nagpadala sang ila application pasi pa man lang mapainan sang pondo. So kung ikaw nagapati kag nagligan nga nagalaom ka nga this coming Saturday again ang duwa ka Sabado nga schedule September 17 and 24 wala na sang patigayunon nga payout. Bangod wala na pondo siling sang DSWD. Nag-request man sila dito sa national but to no avail, no reply as of this broadcast time. Kaya sin ko ba si kibot lang taya, basi sunod nga adlaw may ara bala ipagwa nga statement, no, kag palayag ang tiglikom naton sa DSWD nga si Secretary Tolfo ka maggulpiada bala Secretary Erwin Mambal nga ti okay, ara na nakakita na kami pundo, ti angan-angan lang kita, no? Praying nga kabay pa may ara sang alokasyon para sini nga programa. Hotline. Ang ginahatag nga assistance hindi ni siyang mag-consider naton nga dako ni siya nga bulig mo, no?
sa mga pigado nga ti dapat gid bululigan gid man sang gobyerno o sang ahensya sang gobyerno, dapat gimaguntani nga matagan ti pero galing anong tada alangan ta piliton karon kay waay nagali pondo iya. Wala pa sang gin-download nga pondo, wala pa man sang klaro nga palayag gikan sa DSWD National kung bala mayara pa sila sang kuhaan, mayara pa bala sila sang pwede nga kuhaan sila nga pondo or allocation. Tiyan mo pa na, kung sa mga pelikula nga Tagalog pa, abangan ang susunod na kabanata. Mga teleserye bla. O, abangan ang susunod na kabanata. Hotline. Ti hulat-hulat lang ta. Kabay pa kung tani nga may mga good news nga maabot sa sunod nga mga inadlaw, sa sunod nga mga sinimana, nga antes pa man ang italana nga duwa ka Sabado, nga wala niya sang ipanagtag nga pondo, kabay pa nga may ara sang good news nga ipagwa ang DSWD National. Kung may ara ka Facebook bala, no, sa mga parents da, sa mga students, i-check yung perming DSWD Region 6 or even DSWD dito sa National so that nga mayara kita sa update. Kag diri kami mismo sa Action Radio in case nga mayara gid man sang pila ka mga update sa sining nga subject matter ti ato ni ihatag sa inyo o inform gid ang public nga subong padayon nga nagahulat. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Ongkis anak, ano nang nahuya ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, ano na kay
ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero may di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya, pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nakuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo, kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhid, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginubakar silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok, kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sang outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Talo kay munuhon ko lang bala, no, ang balita sa nasyonal amo ni. Kundi kalabanan gabantay party barangay eleksyon no? Kaya amo ning mainit ka topiko, kag amo ning halos ginabantayan sa mga incumbent barangay officials and those nga nagaplano nga magtayada liwat sa palabuton nga eleksyon. Ti subong bisan nga makita naton do masinag tado ka klaro bala nga ang dalagan subong sing development nga daw mayoriya sa mga miyembro sa House of Representatives kag sa Senate tido ginapaboran gid ang pag-postpone sini sang eleksyon sa December 5, 2022 pagkadto sa the same nga bulan sa 2023, meaning sunod nga tuig pati gayunon ang eleksyon. Kundi nagligad kung madumduman nyo ang chairman committee sa Senate nga nagauyat bala no sining committee ba party election no kag sa election reforms ang may mayor gid nga nagauyat sa sining committee ba amo si Senator Amy Marcos. Siya ini ang isa sa mga nagambal nga ang ang eleksyon hindi na dapat kag last na lang tutani nga postpone last year mo no nagligad nga mga tinuig tigaling kay siling nga akuon ko nagbutig ko no kasimple lang no siling yati akuon ko nga mo ning natabo kay Don Claymore kag ang sitwasyon blati daw amo nang isa sang nagduso nga kun kun siya man mismo nagpalayag nga last na lang tong postponement makaduwa na nga na postpone siya ti anon tabi no pero ti subong siya naman no ang nag-endorse sa plenary sa approval sining pag-postpone sang barangay and sangguniang kabataan elections. Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation. Ti siling diri sang senadora ti anong tabi kay amo ning mga kausa kag sitwasyon. Tigaling siling ko mag-amuning ko sa uli sa mga opisyalis naton sa gobyerno. Ang implikasyon sina nga bisan sa lokal kung ninali magambal ang politiko sa uli sa promisa niya doon hindi patihan. Kaya at the end of the day, mambal man lang sa India, nagbinutig lang ko sa inyo, hindi tiyo tuod ang ambal ko. Wow, tising una sa presidente kong ambal man na niya, pati mga mo. Ang ambal ko to, joke lang to. Hotline! Tiya, basi amo man no sa uli, basiling sila nga, nagambal ko nga last to postponement, joke ko lang to Rimon nga kamo yun, pati man na yun. Amo na ako guys, siling mo, di tanay magpati, samtang wala pa, kung nanugid. No, kay pwede malamo, surigin nagbinutig ko kay, amo na lang na, basta mo na. Berti, no, kasimple lang Ti sa uli, mga politiko maglambal, mga opisyalis na ito, kung isa maminsar ka na, idali lang, seryoso na. O, basi kung mambal ka naman sa uli nga, joke lang na, hindi, lain na. Actually, amo ni siya Hotline! Ay, pero tsamba tsamba, para sa magkandidato or para sa mga opisyalis nga incumbent, nga nangin wala-wala gid sa ila pagserbisyo sa barangay, at tsamba nyo, no? Extended ka mo for 1 year. O tuluhin nyo na. Himo sang kayuhan, no? Para makabawi. Kung ikaw bala may last term pa,
paninguha ka mo nga makarecover pa sa sulod sa isa ka tuig nga ngimo sini nga performance mapakita mo sa tawo nga convincing bla. Mambal na tao, okay. Amo ni kabalo ka nagligad to nagguluwa na ma-issue sa mga barangay officials mo. At least ang mga issues ng ginaboy sa barangay officials, kung ikaw incumbent, nga pigaw ang performance mo, at itong mga issue ginaboy sa imo, try mo i-coop up sa sulod sa isa ka tuig, basi kung makabawi pa lang. Pero kung ang issue sa imo, nga nagapalibot kung barangay official, kakapin po kong kapitan, kada o kung kagawad, party gani corruption, bisan, ano mo pa na iya siguro nga paninguha, mambalang tao hindi na-postpone ni, pero at least kinatagan ka lang dahil sa katuig, parang nga trabaho ka, pero pag abot sa eleksyon, ilisan, kaginamon niya. Sa mga nagahandom kuan ng anay, relax lang anay, pero hulaton tanagid ang final sini, nga may desisyon na, kag ang final nagid nga ipagwa no nga approval for the postponement of election para mangin official no kay at least subong do ka damat-amat nang sanaaw no bla no ang direksyon sini nga gusto ang luyag sang Congress mayoriya ang luyag nga i-postpone ang eleksyon. Tiwa kita sang mahimo sini because number one, numbers game, binutuhay na sila kung anong desisyon nila. Tiya mo na sa uli ang magaserbe nga basihan sa kapalaran sang kuntani eleksyon sa masunod o sa panabuton nga bulan sang Disyembre. Dali na lang tani no, September, October, November, kay December 5 tani sulusubra na lang mga more or less 3 bulan na lang ba? Sige lang, no? Guantan nyo lang sa mga pigaw gid bala kag way gid performance nga mga barangay officials. Ang pumuluyo nga nagakuloriit Iyo guantahan nyo, total isa ka tuig dali man lang na. Kapin pa sang timpo to sang pandemic nga daw mga assistants tong sing una nga damo ga reklamo way kumamatagan suptan nyo lang tanan, ipaupok nyo sa timpo eleksyon. Pero kung mayo ang imo barangay official, kanami sa pabatyag Muslibaw, salamat. Ma-extend ang maayo nga performance kag hinimuan sang amon kapitan. Damo pa siya maserbisyuhan. Pero ako hindi ko hindi kaya sold out ni sa statement ni Senator Amy Marcos kay ting implikasyon sa uli masiling tao ay sus dali lang ginambal sa politiko. Nya basi kon mambal sa uli nga nagbutig ko Idamol na ikapos sa ulihi ang mga nagapromisa kang nagkampanya sa tiyempo sa eleksyon bisan ng mga siling mo do ka-honest pero bangod sa mga eksperyensya tas politika mambal na nga dali lang di tanay magsaligid kay pag-abot sa tiyempo kung makapungkos pwesto na basi kon mambal siya nga doam lang kabagay na kung sigiyon niya o kung basi malipat siya o kung hungod nga mapalipat-lipat. Impunto las 9 na. Nawario, unahon ko lang anay ang party sa transportation. Actually, sa transport kagabi nga issue na interview ko si Major Junji Liba sa program ni Action Marlon Hinovia kag sa Action Firing Line. Actually, atong problema last time lang baisay sang mga driver sa modernized jeep kag sining traditional nga mga jeepney na patch up ato no na settle ato ni Major Junji Liba kag ginsapol gin meeting niya mga leaders especially sa Alhis no kay nagwa gali ito nga tikon mag panaog bala sa pasahero do mo tong ginalinan no pasaka panaog sa pasahero kay ang traditional jeep nagreklamo kay dali na lang mabuta taning jeep niya paglabay nagpapanaog pasahero ang modernized jeep Diyos, nagpalanaog yung pasahero yung nagsaylo to. Di kundi naglain buot mo siyang driver, nilalisay mo, hindi amak mo. Di sunod nga si Mana, may dugang pagin nga mga modernized jeep, do may biyahe na Santa Fe, o kag iban pagin nga mga ruta, nga sining nga tuig sa 2022,
may ara pagid additional nga mga units ini sa palibot sa Metro Bacolod, no? Nga ti aprobado na ni kag ginalauman nga mag-uumpisa naman ang pagbiyahe nila. Ti mawadaan ka pala nga buyan kung ang ginasaligan mo abi gamay ka nga operator ang imo sini nga ginasaligan amula na pagmaniyos sa lakyan ti tapos gid do mo na blad do mo nang sitwasyon. Hotline. Alas 9:02 pero dali lang kay may ang si Action Alvin actually ara sa isa ka lugar kay siling niya may schedule nga may meeting no ang transport kag do makadtos Mayor Albi pero do iban nga grupo o transport sector way asang wado ay maimbitar no kag nano pagid ang latest sini kahapon nag-meeting ang Stone kag ang Pibakda nano ang result sa meeting nila man Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton sini nga pangalagad is Sir Albert Villanueva, chairman sang Stone. Sir, may aga si imo si Action Art diri sa Action Hotline. Action Art mayong aga man kag tapos may aga sa inyo mo tagpalamati. Salamat gid ti abi ko gani kun may transport nga do forum sa mga adlaw ay kamo ma-invite niya. Actually, Action Art may idea kami lately lang ni. Kay ang isa ka grupo nagtukod sang isa kuno ka koalisyon. And then ang hambal nila iya kuno na sang tatlo ka federasyon. So wala kami na iya kabalo kag wala kami na konsulta parte sina sang koalisyon nga gintukod. Kay kung koalisyon ang paghambalan, may koalisyon na kami sang nagligad before sang transport strike atong stand up. So nakibot kami nga may ara naman kag wala kami na iya kabalo kun ano kami sang Pibakda. Ano na siya stand up? Stand up ang koalisyon ngalan? Siyang nagligad. Siyang, amo to yung tatlo gid kami. Gintindo gid to yang, tatlo. May patabugan siyang mini stand-up eh. Kaya basta ang punta ng app na, Urban 4, daw mo na. And then, siyang sine, amo na ko, no. Subong may, ang natawag nila, nakita kong program, ginpakita sa akon. Kaya ang problema namon niya, ang mamon mga katapo, ng mga asosasyon affiliated sa Stone, especially sa Stone, siyempre nag-refer sila, ga-inquire sila sa akon, kung ano nasa. Kaya ang hambal nila, may meeting kuno ang koalisyon nga sa diin niya kuno sang tatlo ka federasyon. Siling ko wala ta sina idea. So siling ko para maklaro, ma-meeting ta. So para ma-inform na lang dayon kung ano ang ginmeetingan namon day Mayor Albe kag ang LTFRB. Kaya naka-meeting naman kami alas sang nagligad nga si Manay. So buti lingon na solusyonan na ang mga problema namon parte sa PA. Anong PA, sir? Bali, Provisionary Authority, ako na sa ang ginbulos ang LTFRB sa franchise nga 5 years. Kaya ang franchise 5 years, yun ang PIA Provisionary Authority, for 1 year lang na yan. 1 year lang na. At least, garantiya ina nga ang pagbiyahe sang traditional jeepney will be extended for 1 year. Oo, naana mo na. Okay. Amo nang ilang inisyo. So, di damo subong sa aton, mga 80 to 85% ko di subong sa sila sa Bacolod, di wala marinyo. Okay. Tungod nga ang gusto ni sang LTFRB, amo na sa ganyan problema namon sa LTFRB, kung ang individual pero actually na resolve na sa Action Art, no? Kaya hambal na namon during siyang pag-meeting namon po sa LTFRB kag sa kay Mayor Albe, nga kung individual magkadto sa LTFRB, hambalon kanila nga ano ka nga co-op. Pero kung ikaw nga individual, puli ka di sa Bacolod, diatag mo sa fixer, pagkabuto, pagbalik di sa fixer, ang imong nga plancha, o kung ang imong nga PA rin yun, So, amo na bala nga kung fixer pwede. Kung individual, hindi pwede. Kung ikaw gali individual or operator, Sir Albert, magkadto ka to, kung dala mong imo dokumento, kag itlog mo, pagbalik mo dala mo, dokumento mo man, kag itlog mo gyapon. Oo, kaya balon kanila, mga co-op. Kaya hindi kaya cooperative, daw mo na? Individual, individual kaya. Pero kung ipahagi mo sa fixer, ang provisionary authority mo ma-approve. Ma-approve, So, amo nang... Basi dubli ang itlog sang fixer? Wala, pero actually na-resolve na inatan ng Action Art, no? So, nagkadto kami sa solusyon ni Mayor Albe, sa pag-inistorya na ito namon. So, sa subong status ko ang mga individual, kay resolbahon niya na, kag hindi man sagot, kay hambal sang LTFRB, ang tanan ng mga tradisyonal, nga ara sa naatat sa co-op, o kung ang mga ginpatigayon sa co-op, actually, pinapamangkot gani namon ang LTFRB, pila na ka percent ang na-consolidate.
Kaya kung na-consolidate ng imong franchise, hindi na na imong ngalan. Sa ngalan na sang Kooperatiba. Kooperatiba o kung korporasyon. Okay. So, kapamangkot kami, wala man sila isabat. Basta na lang, maupod ka mo sa co-op. Daw mo na lang nabla. So, ang imo pala nga buhay, nga si Dinaga pa malumpat ka kay mabyahe, makuha ka sa imo taligangon sa aga pa, sa pagkikaduha mo nga balik, ang balon sa kabataan mo. So, ihatag ang pala nga buhayan mo, ihatag mo kay kung kay sino nga Poncio Pilato. Nga wala ka siguraduhan kung anong dangtan mo sina. Pero mo na bla, ni solusyonan sang, hindi, kaya actually, wala kami nagapunta sa modernisasyon action art. Okay. Ang amon lang niya, ang sistema lang. Ang sistema lang niya, mong naindian namon. Okay na siya yung modernisasyon. Naglambot to sa punto nga ngayon solusyonan to nga si Ambal ni Mayor Albi, willing ka mo nga islan yung engineers ang Europor. Kasi tungod bala action at sang Clean Air Act o kung sang global change to sang una, amo na siya ang presentar sang DOTR pag sa LTFRB ang modernisasyon. Kasi nga ang magsubragid 2 milyon ang bili nga para pala nga buhian sang tao, kung pwede man lang pwede man lang makidalang baklon. Participar sa Clean Air Act, samtang nga 500,000 o kung 200,000. Okay. So, amo na bala nga ang yes, sir. On gidya ang imo pala nga buhian o kung ang imo nga dokumento, kagtapos, wala ka na pala nga buhian, isalig mo yan kung sino nga Poncio Pilato. Gani kag tapos anon mo na karon ng mga jeepney mo na kung may jeep kalimbawa gamay kang operator duwa ka jeep malang gabiyahe si imo after nga matapos ning provisional authority ginatag si imo ti anon mo na pasisihan ang imo nga salakyan na mo man gani kay ti amo pa nasubong ang amon nga ginanuhan ko salamat kay Mayor Albino kay hindi man sa gusto nga ma-displace kay kami kami siya nga win-win solution guro Mayor may paguro kung March 31 2023 sila na kinanglan action act sa March 31 2023 100% na ni 1,066 to 1,098 nibilas sila mo. Okay. Kinanglan 100% na. Kung hindi nila 100%, back to zero ni sila, back to bali stop na ni sila dayon. Ay. Sa subong. Okay. So nagahangyo naman lang kami nga kung pwede rin naman kami hasta na lang March 31 up to March 31 to 2023. Para nga kung 100% nila mahalin kami. Kung hindi nila 100% so win-win solusyon. So hindi naman mo sugot ni Mayor Alves niya kung magaling ka mo maano ka mo makadtasakon. Atio problema nyo na muna so Ambal ni Mayor Alves solusyonan tani siyang long term solusyon. So mo to kasi nga hindi man kamo gusto sang hindi kamo ya conforme man kamo sa modernisasyon so base pwede niyo man lang ya maislan engine. Muna do rehabilitation abi ko no. Okay. Kaya nga malambot niya sa 2 milyon ng imo unit para lang sa imo pala nga buyan. So, sa subong, si Mayor Albi daw, ang pagbalik ni Mayor Albi, alin sa pag-upod dyan sa, kaya may schedule mo ito sa mga upod sa kay PBBM, state visit, ang ini nga state visit, siya dumupod sa, so may dito yung istorya, pati sa kay Secretary Bautista. So, amo na sa akin, 20 minute namon ng information kahapon sa mga operator na ara sa stone kag sa pagdakda. So, kahapon, pag meeting nyo, sino ang ara nga transport, Pibakda, ang grupo ni Sir Diego Way? Hindi man kay galap, taman kay hindi ko man yung mga, basta damo kami, mudlan mo na, siguro mga 200 plus kami to, or something nga muna. So, damo man kasi may mga individual may mga araman nga operator, nga wala yabla grupo? Sa asosasyon, bali individual, bali independent TV sila. So, tungod nga nawala nila nga may meeting kami to, nagdarating sila. So, ang amon sa purpose, 10 minute lang namon, o kung yung pabalo lang namon sa ila, na amon na sa ang solusyon, ang una nga solusyon nga ginhatag ni Mayor Alves, ang pagkatubangay namon sa LTFRB. I see. So, kabay patani ini ma-plastar sa husto nga perspektibo. Ngayon na bala ang win-win solusyon among mahimo. Kaya sa tuod lang, ako nakita ko nimo kung next year sa comes March next year, kung halimbawa mawadaan na gid man kamo makumpletong 100% ikaron nga gina-expect nga magsulod diri nga unit sa pag-implementar sa modernization program ti ini mga driver ni nga pila ganing strength o kadamuon subong sa members niyo sa Stone sa Bacolod alone? Actually 80 to 90% ari sa Pibakda kag sa Stone nga mga grupo, mga unit no, mga okay. Grupo.
So, ang number of units natin di sa Bacolod, sa subong ang operational is mga 3,887 na ito. Pero mga 4,000 na. Okay. Kaya actually, sa una, galambot din siya gani 7,000 mo. Kasi tungod sa pandemya, to sa una namin iba, nag-change na sa ang ilaman naglihod. So, ang iba, impundo na nila ilang sakyan. Okay. And then, sa subong, so, more or less, mga 27 to 30% lang yung modernized na ibulos nila sa traditional. So, traditional. So, butang mo 4,000, ang ibutang nila ng modernized unit is mga 1,000 plus lang mo. So, ang balance is na times 2 mo lang, pero may aragan ni unit na tagtatlo yung driver mo. So, siyempre, ma-displace na sila. Pero, dila kami nagkakalaman sa Mural Day, kaya hindi ko lang sa gusto na ma-displace. So, inatanan kabay pa nga positibo ang lakas ya, ang traditional na sulbar man pati sa mga dokumento nga ginaproblema namin sa suko. Okay. So anyway, wala to namon ina nga mga development. Ako no kaya nga aton malang diri concern is subong daw ka imposible pa nga mauntat di ka mo because nga sino karon makiter sa mga pasahero da kun hindi masarangan ka masangkulan kun limitado lang kada moon sa modernized nga jeepney, di ba? Oo, magani man yo. Kagti ang ikaduha tuod palangabuyan, no? Kabalo ka kun ang palangabuyan nga ginasaligan sang pamilya amo ang jeepney lang at daw ang iban dira duham lang ka unit. Amo na ang ginasaligan nila ginakuhaan sa pagkaon, pagpaeskwilas kabataan, kun ano pa dira, tikon by next year kun mawadaan ka na ano kabi man? Mo gani. Oo. Wala na problema. Pero amo na nga problema nga hindi gusto si Mayor nga problema. Kaya di sa uli ito na langan ang transport sector ay ka-choice to. Kadto ka sa mayor, kadto ka sa mga city officials mo, di ba? So amo na sang ginapauna nga dan samon kag ay nautod Sir Albert. Alas 9:13 na. Now ti balontak ang meeting ni ano ni man kay sinuon ni siya inisyatibo. Karon niya nga daw no kay daw si Mayor Albi may press con siya mo actually subong 9:14 Action Radio Philippine Standard Time dugay ma-start na sila ti kon sini ko magingagaw ko to makakuan pa kay 10:30 may meeting mada siya sa may reclamation ti ang gwa siniguro timpranuhan pa ning press con da sa government center. So anyway, sir, ma-update ko sa imo sa ulihi kung ano ginman ang development sini. Pero by the way, pag-start biyahe sining modernized jeep, anong epekto sa income sa mga driver naton sa hanay ninyo sa Stone? Actually, like sang alihis, no? Isang alihis kay sa ara na sa Stone. Atong nagligad pag umpisa nila sang Monday, okay pa. Tungod nga nakatoganay kami ni Major Liba, pati isang problema to sila niya, isang Sunday, nag-leasing na sila, imbitar ko nila, tapos kinambalan ko na sila nga, ang dirang area sa Lusuriaga, ma-drop and go lang na sila, hindi na sila mag-tiner. Kahit ang ginagrihan kahit ma-congest na ang traffic lang, ma-build up. Okay. So, ang ginagrihan nga, duwa na lang, siyang una nga 4-5 na dang ka unit, ang ginadaw waiting station, o kung daw something loading area. Kasi may duwa na nga traditional, sang Monday, okay pa. Sunod pa nila ang ilagin istorya ni Major Liba. Pagka Martes ang aga, okay pa. Pagka Martes ang hapon, na muna ito daw hindi na okay. Kay galambot na sila 3 ka unit ang ginasugpon nila sa traditional nga 2 ka bilog. So, amo to da medyo may istoryahan ay. Kag siyempre, daw yung kadoan man ito ni Major Liba, kag na-regular naman. Kasi siyempre, mo ginakon once ganip lang ang imo kalano nagawon action art siyempre may gamay ginadayon nga reklamo pero solido na resolve naman ni Major Liba. Sige. So just keep us posted no kung ano pagin malabutan niyo sa inyo sining mga ginahinyo kag ay kwaon ta man na kay Mayor Albi in the coming days kung ano mga plano niya kay tuod maupod dumaisa to ka lugar kadtuan sila o sa kapungsod upod sa presidente ti basi makautik man to sa Tiglikom. Party sa concern sa mga drivers, di ka basi pamatian pamalambla? No, manangamon ginaulat ang resulta sa pagbalik sa di halin sa upod sa kay PBBM sa state visit ya. Okay. On that note, Sir Albert, salamat gid sa time kag good morning sa imo. Okay. Salamat man mga salamat sa pag-atag man sa kimpo sa man. Hotline. Wala ton taniya kay kun Marso pa man by next year ang gina-expect nga at least 100% na ang kadamuon sang unit sang mga salakyan o kun modernized jeepney nga nagabiyahe sa Bacolod.
ti dira magurong nga tiyempo basi kundi na ni pagatagan sa provisional authority ang mga traditional jeepney nga makabiyahe. Ti one of the plan is basi pa lang maidiyahan nga ining basta importante siguro i-determine anay mga salakyan di blang nga nagadalagan nga inang safe islam no na karon makina kuno gahabil-abil ang kahaya kundi basi kun sumangit pa day ang batiis sa mga pasahero or basi kun mabilwa pang piyak nga panapasina no sa tuod lang in fairness may ara gid man sa mga jeepney nga bakod pa sa kwan mo sa subong may ara pa yung mga bakod nga mga kwan traditional jeepney pero ang ining mga mga daan na gid nga kainsindi kita nakangop kita sitwasyon nga ti ano kay wais ang ipakaya ayo pigado ti galing ko kay isang safety ang safety balasang mga pasahero amo na hindi mo mabasol nga subong bisan magtaas madugang pa 2 pesos ang plete sang pasahero gina-prefer nila nga masakay sa modernized jeep kay number 1 komportable sila number 2 aircon pa di ba sama sakay ka sa PUJ especially sa traditional nga kung isa nagawilwig ng piyak nga panapa perti ka aso pa kung dumalagan tiyan mo na no, hindi mo basol ang pasahero but ang ginaistoryahan nga seryoso diri ang epekto sa palangabuyan sa madamo nga mga individual, mga driver and operators nga kung ang iban sinisila amo malang na ang palangabuyan kaila ginasaligan. Tilang tawon ta niya sunod nga mga edisyon naton kapag pangalagad kung ano ang madangatan kang mangin kapalaran sining programa. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa... Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman ublaw na dason. Ublaw na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sakay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong Parkada, yung pukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung uman natin.
Update mo na siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong kamandra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Kaya natanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Mga dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala? Araman si Aurelio Ramon Consing kag Angela Gayondato Castillo. Sa Bangga Tutong sila kuno sa handumanan ni siya no? Ang Bangga Tutong. O salamat gida. Pari Noel Zambales, tamiyaw si Inday kag hookshot. Gamonitor sila sa imo. Salamat pari Noel Zambales. Kay Juan gali may nga agaman no kay Noni Istanyol no dira sa Barangay Andulawan ang bata gali ni Noni kuano classmate ya ding OGT namon ay sige no sa kay Noni Istanyol dira sa Andulawan sa Ilog no. Good morning. Araman ka monitor si Conchita Candari, si Madam Aika Malia. Ay kumusta ka na Madam? April Joy Margin Pasamante, kag Ray Flores Baryuga, good morning man, monitor kami upod sa obra sa Estefania kuno. Dante Baflor, kag Yap Well. Thank you gid no sa mga taga DSWD Kuandra Kawayan. Amelia Baluarte, kag Alvin Vivero Olimpo, kag Ana Sinoro. Alpine Tumisa, kag Ann Sinoro, ara sila ga monitor galiho. Thank you kag kay Reinhardt Lindayaw Morinio, morning man sa taga Barangay Carolan, Cabancalan City. Hotline. Way na tagaling tiyempo, way kumalabutan nga maminsay pasensya gid. Alex Montesa may agaman. Thank you for listening. Hotline. Diri sa Webes naton nga presentation September 15, 2022 edition. Ako naman Akson Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!